kasama din sang apat ka mga soldado kag padayon pang hot pursuit operation sang tropa militar sa lugar. Samtang sa aton sini out of town reports naman mga kaaksyon sa Dakbanwa sang Sagay. Mangin kaupod ta si Aksyon Tomon Forte, may kang tanan sa isa patay, isa pilason sa aksidente sa motorsiklo sa syudad sang Escalante. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga report ni Aksyon Roger Gotib, LGU, DILG, LTO, PNP, kag mga presidente sang Association sa mga Tricycles nga nagpatigayon sa pagsinapol kabahin sa problema sang tricycle sa paglabay sa National Highway. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa syudad sang La Carlota, kag iban nga bahin sang Central Negros, 56 anyos nga lalaki, dakop sang kapulisan sang Banwa sang La Castellana paagi sa warrant of arrest. Sa balita naman sa syudad sang Sipalay, lalaki nga iligal nagpatigayon sa pagsugal. Gininquest na subong aga, subong adlaw sa prosecutor's office. Samtang sa balita nasyonal, maki-update na Kinday Kim Chu, ang idol ni Aksyon Henry, kag-Aksyon na JM. Do adala si Aksyon Alvin, no? Kaya si Aksyon Alvin hindi nagmuno kay nasa akon mo. Iya bye-bye. Na-aksidente baya si Kim Chu, pero wala man maigo kay ginlutang ang iya siningaban. Ay puwerte. Di may latest karon nga report gikan sa News Center. May kang tanan sa sining palayag ni Kim Chu nga tuman ang kahadlok sini sa natabo nga paglutang sa iya kaina sang aga samtang padulong na sa isa ka studio para sa iyang recording material. Ibaloon ta na karon dugay-dugay ang latest sining investigation sa aton sining mga otoridad. Kag Presidente Duterte ginbulgar nga padayon ang pagpangaluyag sa iya sang US angot sa pagbasura sang Visiting Forces Agreement. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigilamang manugay, mahina ang kalaban, but before sina mga kaaksyon, dire kita na sa resulta sa aton sining first draw sang Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw sang Miyerkules, ika-4 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 5 kag 38, liwat 5 and 38. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:17 na nga oras. Standby na sa dili ginawang manugay. Mga sunod-sunod nga mga reports ang inyo sining mabatian.
Sa imo sini nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sa imong mga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man ang nagabulig panubo sa imong blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 ng aton oras. Kantuan ta na gilayon ng mga balita gikan sa National, balita gikan sa News Center. Artista nga si Kim Cho-ho nagpabutyag sang tuman nga kahadlok sa natabo nga pagluthang sa iyang salakyan. Ambot do ay manisa kakontra-kontra pero ti may mga allegations man nga galing iti artista mo. Balo ka naman sang katulad Action Dorels nga mga artista daw, artistahin ang dating. Damo mga isyo o ti kuno may lalaki may ara na gusto sa iya nga daw gin kwan niya daw gin wala ya gin sapak daw mo nang nagkainit kuno sa iya bot lang. Pero depende na sa investigation sa mga kapulisan. Presidente Duterte ginbulgar nga padayon ang pagpangaluyag sa iya sang US angot sa pagbasura sang BFA. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Dorel Cabato sa mga balita national. Aksyon Dors, mayong to. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton yung mga tagpalamati. Ma-update kita anay sa nagluntan kinasang aga nga doon nagpukaw gid sa social media. Matapos yung isa ka artista nga si Kim Cho ginapaulanan sang lutang. Gani man. Ang iya Bisan sila ako sa kay lakyan. nagamugtaw ko dayon mo. Bo, gali pagkabasa mo. Di syempre kado ka naman mo do ka. Uy, doon natabo na do ka katingalahan malahaw. Duway man na sa gani ka kontra-kontra. Actually, doon nadula na sa gani pila ka bulan sa industriya naton mo. Hindi, wala na siya. Sa industriya naton. Industriya naton, gid siya. O basi kita na dula, o kita siya. Gani. Kalain. Do, nakibot lang ko gani nga sang ulihi mo na natabo sa iya. Bukod Correct. siya gid man ang tuyo. Sila ko nasalaan na. Siling niya gani Action Rex basi kuno mistaken identity. Kati siling niya wala man siya kuno sang kontra. Galing kay tikon ikaw manog gapatera abis sa salakyan ngina. Hindi man na arkiladong salakyan kay iya man na personal. Yes, siya gina personal. Gintanan na pa siya kay YouTuber na siya subong. YouTuber na siya. Aparihon tagali. Yes. YouTuber. Oo, pero mas damo lang iya subscriber galing. Gani. Gano'n na siya Action Rex naga-tour bala sa iya nga salakyan. Ti iya salakyan may ligdaan na, may personalized Action Rex. Okay. Nga daw ka room niya man balahaw. Sa salakyan mo, no? Amo gid sa imo gid ya. 'Di ba? Oo. So ti hambay niya makaligal ang pila ka oras bala nagpahayag siya nagpost siya actually sa Instagram. Ti sila niya tuman gid kuno ka kulba o kun kahadlok ang iya nabatsyagan bangod nga wala man siya kuno sang kontra nga amo atong natabo sa iya. Ti siya nga official Facebook account hambal niya wala gid siya sa nga ideya kung ano ang motibo kag posible gid kuno nga nasalaan lang gid siya kuno. Tiambal ya, asang matabo to kung Action Rex, nagahigda siya, kag nagakatulog, kag sa nga nabugtawan na lang siya, sang sunod-sunod nga lupok, sang armas nga iya nabatian, kag basi kuno sa iya nga pag-aisip, makawalo ka beses. Bawalugid? Yes. Tapos, makita gani sa iya nga Sino upod windshield. dito sa salakyan? Ang iya nga personal assistant kag ang driver. Bali tatlo lang sila. Pero importante,
safe sila nga tatlo, Oh, Action tatlo Rex. sila, wa sila may ego, no? Yes. So, no, to gani, isa kay, sa iya bala nga, sa iya nga driver, nga si So, dito Will- ganin natabo? sa may CP Garcia, Katipunan Avenue dito sa Quezon City. Sa may lapit sa Diliman nga school, Action Rex. So, amo to basi posible man gida mistaken identity kay man sa karon ang otoridad padayon pa man ang ilang investigasyon kag wala pa sila nakapagwa sa nga posibleng motibo sa nga krimen sining pagpaulan sa Ikaw, eh. Gani man kay Kung ikaw mag-tera sa imo tilirahon, ang tiraho mo yan, wala ka na mo, kibot na lang na may nagtupa sa tingko yung nga bala. hambal man gani ni Kim Cho nang wala gid siya bala kuno kabalo kay pagbugtaw ya wala man lang kuno bala gin check ang plate number bala Action Rex hambal ya sa May kung iyang wala plate post. number, ang iyang salakyan, may plate number, Gani gid lang to. man, oo. Nga So- kung ikaw magpatera sang salakyan na, humugid ang plate number, amo ni plate number yaho, Correct. amo ni ang color yaho, amo ni ho, tinted ni. Kay hindi man- simple man lang na. Correct. Kaya hindi man tanan niya salakyan actually damo bla pareha Action Rex. Oh, Damo parehas pareha lang, sa pero ang salakyan. plate number, lain man. Correct. So ato guro ang ang mga taga Basi Luthang kainom to sila coffee, wala man. na praning guro Action. Na praning sila guro basta man dali-dali bala sang nagsugo Oh, sa ila. gani. Te hindi amo ang ila ya nga natiruhan. Kung napuruhan si Inday Kim, kaluoy man, Gani, no? kaluoy gid Sino gani. subong ang iyang kalab team na? Si Sian Lim, iyang nga boyfriend. Ah, Yes, okay. oo. Ang taas gali. Damo da taas sa siya. Taas na sa nga dako si Sian. Kita ay nakamana. Ay, syempre, ipod ka mo sa industriya, galit na lipat. So, importante gid reaction nga safe sila. So, basta hindi na to pagamito ni Kim, kaya syempre, Oh, na tila trauma, ban, eh. gid siya sa Oo. natabo sito. Pero nagdirekta sa gyapon sa iya nga taping action reaction. Ah, nag-taping pa siya? Yes, kay ito syempre, importante, malaguro mang basta may ginalagas man bala nga mga Gani man nga deadline. mga... So, ulato na nato ng resulta sa investigasyon sang scene of the crime operatives angot sining pagluthang sa salakyan ni Kim Cho. Samtang sa iba nga balita nasyonal, ginbolgar sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte nga padayon kuno ang pagpanguluyag sa iya sang Amerika matapos naging basura niya ang Visiting Forces Agreement o kon VFA. Sa pagpamulong-pulong sa oath-taking, sumabag una appoint kung opisyal sang gobyerno, nagpangayon isang pasaylo sa iya isa ka oras nga late kag sunod sa presidente na late siya bangod nag-istoryahanay sila ni US Ambassador to the Philippines Song Kim. Ti sunod rin kay Duterte gintalakay nila ni Kim ang relasyon sa karon sang Pilipinas kag Amerika. Sunod pa sa presidente sige kuno ayo sa iya ang Amerika na hanungod sini nga BFA. Madumduman niya ini nga BFA action rex ang basura sang presidente bangod sa ginaligar pagpasilabot sa Amerika sa palakat sang gobyerno sa Pilipinas. Ginihemplo sang presidente ang panawagan sa Amerika nga hilwayon diri si Senadora Leila de Lima nga napreso bangod sa illegal nga droga. Ginpasilabtan man sa Amerika ang ginaligar extrajudicial killings sa idalom sa administrasyon sang presidente. Sunod naman sa presidente, nakahanda siya nga tubangon ang anuman nga kaso nga ipasaka batok sa iya. Pagpanghangkat sa nga presidente nga bring it on siling niya kag ipasaka na ang tanang nga sa isang kaso batok sa iya apang padayon niya nga panindugan nga iya patsyon ang sinuman nga nagaplano nga magpangguba sa pungsod Pilipinas. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dora Cabato sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:25 na nga oras. Kantuan tanay balita gikan sa aton sining nga mga action reporters naka-standby na. Si Action Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby birthday boy hay kay ikaw idason ko birthday boy Action Dale Salazar on standby ka danay kayo na hong kunya na yung nukpo ho. May ang presyo ko no sang shabu nagmahal bangod sang hugot nga kampanya sang mga otoridad. Di hamakin mo na gali kay kadagko sa gyapon sang supply no. Nga nagasulod diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Amuning kamahal sang shabu pero
ang hugot nga kampanya sang kapulisan ta perti man pero ti do kadamo blang kadamo aksyon sara na siya. Way pasati unahon ko lang ni si Bert Diboyo. Aksyon na Dale Salazar kay hindi makakontak ang cellphone ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian ga kontak na ang studio sa imo. Katuan tanay si Aksyon na Dale Salazar balita gikan sa Bacolod City Government Center. Joint Inspection Team target nga mag-inspection sa mga negosyo sa Bacolod sa palaboton nga Marso 15. Yari ang kaundan sang report ni Bert Diboy, Aksyon Dale Salazar. Happy birthday, Aksyon Dale. Aksyon Dale? Nawala man. Asa man siya? Wala man. O, daligid lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:28 ang aton oras. Sino na to sa linya? Si Dale? O, si Dale sa linya. Birthday boy, mayong udto. Yes, Action Rex. Salamat sa mga action naton nga nagpalambot sa ilang pagsamyaw. And salamat man. Damo na diyo nga pila na diolin sa dalom astas babaw. Pila sila sang Pila sila. Amot ko na ano yung ginapila nila. No, may mga bit-bit pa ni sila. Bit-bit nga. Plastic eh. Ay, plastic. Take out. Take out guro nini. Way ko kay balon. Ikaw lang yung sindi ka ron si Lacson Dela. Bala na si security guard. sa balita nato Action Rex gikan sa Bacolod City Hall, target sang Joint Inspection Team ako na JIT nga mga patigayon na makalibot diri sa mga negosyo, mga commercial establishment sa syudad sa Bacolod para mag-inspect Action Rex kun bala ang ilang ginpangkwa nga mga permit sa nagligad nga business one-stop shop ang nagasunod or nagaangay sa negosyo nga ila gina-operate Action Rex. So sunod kay Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos, March 15 Action Rex ang target nga date nila nga maka-convene ang JIT kaga para makatigayon sang inspection sining mga negosyo sa syudad. Susunod din kay Rayos, in kaso nga hindi madayon ang March 15 ila iniipaisol sa una nga semana sang Abril Action Rex. Ang JIT ang ginabugusan sang Permits and Licensing Office, aram ng Office of the Building Official akon Obo, ang City Health Office, Bureau of Fire Protection akon BFP, kag iban pa. Suno kay Rayos, luyag nila nga i-priority Action Rex sa pag-inspect ining mga accommodation establishments kang isang hotel, mga inns, mga pension house, mga boarding houses, Action Rex, sining mga malapit na sa mga university kag koleyo. Bangod sa siyati kadamo sa mga nagatiner sa sining mga lugar para masiguro ang safety sa mga naga-istar sa sining mga accommodation establishment. Aring palayaga ni Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos. Okay. Well, ang target namon is ma-start kami sa amon inspection sa March 15. Okay. So, to tentative na siya. Kahit after sinisang one-stop shop, kung makita nyo man, nag-settle down pa kami dito sa office, kapanghimos pa kami. And then, after guro, by next week, maplana kami na kung ano ang amon nga unahon, kung diin kami mauna. So, hopefully, kabay pa makastart kami sa March 15 or kung hindi kami sa March, first week gina sa April, sigurado na ginaya nga makagwa na gid kami na kag maka-inspection. Sino nag-determine nga, ma'am, if ano ang i-prioritize natin for inspection? Well, kami na sa and the team also, ang amon nga inspector, amon na siyang makaano gid kung ano ang unahon. Pero mas maano kami guro. So, first giguro nga amon nga i-target is ang mga businesses nga related sa accommodations. Kiti, syempre ta sa welfare, sa safety man sa aton nga mga ilang mga customers, mga kliyente naton. And amo na, after sinaguro, syempre mga restaurants, kidudamo man kami gakakitaan subungan duga ga tululuhaw or duga open nga do, I believe wala gina sila guro mga business permit. Action Rex na nabatihan ang pagpatahag ni Ma'am Stella Rose Rayos ang Permits and Licensing Office. Pero may ara pa way magkakuha permit Action Dale? May Action Rex. Sabo ni siya mga late ba lang nag-process sa mga business permit. Pero on the process na. On the process. Pero ang mga late Action Rex, may surcharge lang or may penalty lang sila nga pag-atubangon. No? Unlike bala sa mga negosyante nga nag-process, nagligad nga first 2 months sang 2020, tinis sila wala sang penalty Action Rex. Mga na-process na to nila mo.
Yes, exactly. Ang sa imo to, Action, na-process mo na to? Pending. Ang pending pa? Pending. For approval Oo. pa? By For year approval pa. 2021 paguro to? Oo. Ang importante, Direction Rex, ang imo sining nga business na encode na sa system sang siyudad sang Bacolod kay sunod din Ma'am Rayo say do wala lang nga problema. Arab lang hindi ka pagid na isuan sang hard copy sa imo sining business permit pero pending but silingon ti on the process na ang imo sining nga pagproseso kay lain man yang Action Rex nga kon marilisang ka na gid bala sang hard copy sa imo sining business permit nga mo ni siya ang gina display nimo sa imo sining nga negosyo para mag-inspect dira ang joint inspection team at least ila sini makitaan nga legally nag-ooperate ang imo nga negosyo diri sa may siyudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action na Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, Birthday Boy. Kantuan ta, balikan ta si Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Siya po nagbahal bangod sa hugot nga kampanya sa mga otoridad. Yaring kaundan sang report ni Action Brian Morden. Action Brian. Palerto subong ni Police Colonel Romeo Baleros ang NOCPO Director taran nga mga Chief of Police kay kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental sa posible action Rex sa pag taas ang numero sang kriminalidad ini matapos nga base ang iban nga mga nagausar sang illegal nga droga magpang hold up magpang pangawat agod gid lamang makabakal sang illegal nga droga kay nagsaka subong ang presyo sang kada gramo. Sunod diri kay Baleros, ang santo anay nga 3,000 pesos ang isa ka gramo, subong nagsaka na sa 6,000 tubtob sa 8,000 pesos. Ang pinakarason diri medyo nagjutay gid man ang supply nga nagasulod diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental bangod sa hugot nga kampanya sang kapulisan. Ilabi na gid ang bypass diri, bypass dito kag madamo na sang nagkaladakpan. Mismo ang mga dagko nga supplier nagalantaw man sa ila sining seguridad agod sa madakpan, medyo nagjutay gid ang pagpasulod nila diri. So suno kay Baleros, base pa lang ang iban dira nagmangita na lang ideya nga makapang-hold up, makapangawat, pang snatch para nga malambot nila ang presyo sang kada gramo sang shabu. The whole nation, the whole country. Market money. So it means that the supply is short. That's the law of supply and demand. Okay po sir. Kaya napakahirap na kasi magpasok ng illegal drugs sa ating bansa. Yan nakikita kung how the Philippine government address our problem on illegal drugs, especially yung drug smuggling. So from 3,000 pesos per grams to 6,800 per gram. So ibig sabihin, kahit na magbenta sila ng mahal, may bumibili pa rin kasi yung mga gumagamit, hindi na mariwala sa kanila yung amount basta magagamit lang. So yung 3,000 pesos, kaya value was latest lang, latest. So yung certain 300 pesos, so yung makakabili pa rin sila, kaya naman konti na konti na lang yan. Siguro, itong ganitong kalaki siguro, tatagtanin nila yan. Ito magiging more 3,000 sa peso. Pamanang palayag ni Baleros angot sini ang tag 300, 400 do ara man na kuno gihapon to 500 pesos. Pero gamay-gamay na lang katama nga tipak sang ginapatihan shabu. Kag mas hindi kontento ang nagasuyop. Amo na nga mabakal sa sang mas dugagan pagid sila ang kadakuon sang tipak. So demand yapon kwarta nga dugang
That's why nga kinahanglan nga maghalong gid ang publiko sa sini nga mga tao. Siyang madamo diri nga magasuyop, ining may mga trabaho. Gin-employ niya pa diri ang nagatrabaho sa mga call center Action Rex. Ano? Kag ang iban pa nga may galanti nga kita Tinga kung call center ka gamit ka na? Siya man to nagmuno, ba siguro may nabalitan sila ko. Hindi ko lang gid malambot Kung guro sini. ya, kung inom ti pwede siguro kay do mo man lang ubras ang mga amigo tada kag mga kilala tada. Yes, Action Rex, pero hindi man lang call panggulong center. katuyo. Oh. Hindi man lang call center kundi tanan nga may mga trabaho Gani. nga makasarang makabakal sang tag 3,000 kag 6,000 pesos. So abal yang iban dira nga wala sa trabaho, ang tendency dira tiba silang hold up, mangawat para malabot ang ini nga presyo nga nagmahal. Inang balita gikan sa Nokpo, Action Brian Morde nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kantuan ta si Action Alvin Graba sa patrol. Opisyal sang Barangay Banago nagapatuman sa mando sang DILG. Road clearing operations kag kampanya para sa mga drug surrenderin nagapadayon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sa report ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex, ginabi-abi ni Barangay Banago, punong barangay nga si Ricky Mijares. Ang mando sang DILG Bacolod, pagidri kay Director Meredith Madayag. Ang ining road cleaning and road clearing operation, ang hugot nga ginasuportahan man. Duwa gali ni road cleaning kag road clearing. Yes sir, may pahaman pa kampanya gin sa illegal drugs action na Rex, pati tatlo tanan. Sa diin suno sa iya nga hugot. Tinga daw sa tanan nga barangay, yung barangay Banago lang ning naga-perform ang ibang nga barangay yan nagano ni. Will ang gwa nila ni ta Will mayo pa ni si Kapitan sino ganin ni Kapitan Ricky Mijares. Ricky Mijares. Oo. Sa diin suno sa iya nga hugot man ang gila sining suporta sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 3 para sa kampanya against sa illegal drugs sa diin. Mintinar nila mismo ang pagpaninlo sa palibot sa nga ila sining barangay ina suno sa iya. Ang ining illegal parking Action Rex nga kung ining illegal parking ang paghambalan suno sa iya may problema siya gamay inabangod may mga pasaway nga mga drivers nga nga ginabili lang ang iban nga mga salang ila sin mga salakyan kag tagdugay man magbalik that is why nga kung kay isa kinakinanglan pa ang bulig man nila sa traffic investigators or rather sa police kag sa Bacolod Traffic Authority para mabutagan o kumatagaan maisyuhan sang citation ticket. And suno pagid sa iya sa piyak man Action Rex kunti road clearing naman operation suno sa iya sa piyak may mga vendors na kagin pahalin sa puno Banago kag sa ibang nga lugar. Kaya pagid nagapasaway kag nagbalik kag nagapatindog balas ang ila sining hayob-hayob. That is why nga ginpadalaan ini isang sumo nukon na sulat mga inikag suno sa iya nga ginapangabay nga voluntaryo kakasun ang ining mga illegal structure. On the part sang illegal drugs suno sa iya padayon man ang ilasing nga pagbulig kag nagasuporta sa ahensya sang mga kapulisan sa station number 3 sa pagpamulo ni Lieutenant Colonel Levy Panggi sa din suno pagid diri kay Mijares. Ginako man sini suno sa iya sa tuntod ang Action Alvin way kami lista kung sino ni mga drug addict drug pushers. Kundi ang Mondria nga hugot kami yung nagasuporta sa mga kapulisan para makadtuan ang ara sa lista mismo sa police station number 3. Magkadtuan agod pangabayon nga mag-surrender action Rex. Ari ang may dugang pagidya sa diri Action Rex suno sa iya
ay ang estilo gali karon nga hindi lamang sa barangay kundi may iban man nga kinakatuan sa mga kapulisan upod ang pila ka mga miyembro kag opisyal sa barangay sunusaya nga nagadirekta na lamang sa police station number 3 kag kung drug surrendery ang paghahambalon 85 pa lamang sa lista sang barangay only sa ila naman sa station number 3 ang iban dito nga mga drug surrendery may ara man. Ari ang pahayag ni Kapitan Ricky Mijares. Ang makapti may ngalan sa mga drug personality nga sa diin nga pasis sila sa amon sa barangay kung siini nga mga drug personality kilala namon siya nga purok kay kung hindi nila kilala gapaw po di sila sa barangay nga kung luyag nila kantuan gasis man kami mismo ang barangay. So sa pangkabilugan sir may pila na ka mga drug personality sa imo barangay ang surrender na. Siguro kada mo naging sunalbe. So para sa ako na yan nga nag-surrender, 85 kabilog. While abot sa nag-surrender, gidya mismo dito sa backup 3. Kaya ka pa panawagan sa barangay ba, si man sa mando, sa DILG sir? Lagli sa barangay, no, ang aton na road cleaning, no, kag sa mga utod na nga nag-legal structure, nga nagbalik, kag mga illegal parking, tagsa-tagsa na lang tani sa aton da sa barangay, nga hindi na lang ta magpapatiga pa, makoopera na lang ta, kaya para nga hindi na lang ta para man lang sa inyo, hindi na kamo magkatalaka nga maaking kamo sa amon, kaya kami gatuman na kami isang mandato sang DLG nga ginatag sa amon, kung hindi na mo na pagitumanon ang mandato sang DLG, kami mandato suspendiron, iganino sa pumuluyo, hindi yun ta kay ti lahi na isang Pilipinas, may lahi tayo nga dapat tasundon. So na Rex ang pahayag ni Kapitan Ricky Mijares. Report kagabalita. Ang kuha mo ni kay nane? Action na Rex. Ang kuha mo siya kay nane? Legal action na Rex. Abi ko kung kay nane, abi ko nagamit mo ng sophisticated mong equipments dira. Siling ko to may gagiho pa eh. O gani man. Abi ko, ngayon lang to. Sige. Kung ano yun yung nakaagi yun eh. Nakaagi? Sige, taagya lang siya. Pagyan ko lang, kaya padulong pa kami dito sa isa pa. Sige. Assignment, no? Ako na-assignment ka rin, no? Ito sa patrol, ang ka-aksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:44 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad. Daligid lang standby anay Aksyon Art gikan dira sa Banwa sa Isabela. Angot sining reported nga inkwentro kaina mga sang kagabi mga alas 10:30 pasado sa Barangay Libas. Pero sa linya naton si Kaan Jacinto sang New People's Army, yari sa piyak naton nga linya, no? Ibaloon tanay kung anong updates ni si Kaan Jacinto sang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army. Kaan, mayong udto si Action Rex sa Action Radio. Mayong udtungan sa imo Action Rex, no? At sa tanan nga nagapamati isubong sa imo nga programa, mayong udto sa inyo tanan. Yes. Ano ning update sa natabong inkwentro kay na more or less kagabi mga 11 o'clock sa area sang Barangay Libas? Action Rex, hindi na siya inkwentro kundi ambush. Nga ginlunsad sa isa ka unit sa New People's Army sa idalom sang Leonardo Panaligan Command sa Barangay Luz, akop sa Gihulngan City. Gihulngan na ni sa Gihulngan na ni galing part sa Barangay Los. Oo, bali boundary na siya sa Isabela, kaya nagakambi na siya sa Barangay Sinatina. Okay. Anong resulta ni ma'am? Ang resulta nino base sa aton nga pagka-checkyer dayon na upat o kung apat ka katapo sa 62nd ID ang gilayon nga mga nasamaran sa duwa ang killed in action. Kag may ara nga duwa nga nakadalagan, kag may ara isa nga asa sa karon ising pa ginapangita pa sa area.
missing ining katapos ang Philippine Army? Oo, katapos ang Philippine Army. What about ining ang apat na adire sa Bacolod sa karon Ma'am Ann, no? And according sa inyo nga may napatay sa parts ng Philippine Army duha. Amo ni siya, no? Oo. Oo, matodi na action wreck. Okay. Oo. Sunod, no, wala na sigayon na nakuha ang kagamitan militar, bangod nagpundo ang salakyan nila, dito na nalabot sa mga populated area, kabudlay na nga abuton sa ang mga trupa sa NPA, kay may posibilidad na maadalahig ang mga sibilyan. Ang ini nga action sa New People's Army, no, kabahin man sa iyang sang command sa Regional Operational Command sa New People's Army sa iyang programa sa paglunsad sa mga taktikal na opensiba pagsabat sa grabe nga militarisasyon, pagpamatay, kag ang sabag-ulang tabok sentro sa Barangay Binuguhan. Sakop man siyang ginungan nga ang dinakpan nga katapusang NPA si Ka Ribo kag si Ka Raymond nga din-torture sang tapo sa 94th ID Philippine Army antis ini nga ginpatay. Pag ang bangkay ni Ka Rido sa subong man to igalubong, hindi pagihatag sa pamilya sang mga katapo sa militar tungod pa nga ang kahintang sang patay nga lawas ni Ka Rido no ginpangutdan siya sa mga tudlo sa kamot. Pag madamo sang lastro ang lawas, kag ginluthang siya pagka ada na no ang encuentro na hitbo Pebrero 22 kagintatay siya Pebrero 20 na no pagkatapos nga gin-torture sila kagnapaslawan na makuhaan sila sang mga impormasyon nga gusto nila kuhaan. So ang natabo subong angot pa ni? Ang natabo subong kaan angot pa ni sa natabo to sa piyak mga barangay sang Giolngan? O kabahin ina no ang ginunsad nga taktikal nga opensiba sa NPA. Pero ang paglunsad sa taktikal nga opensiba sa NPA padayon gihapon nga ginauyatan yung pangkasbutanan nga layi sa gera o kunang international humanitarian law. Pag ang Comprehensive Agreement on Respect for Human Rights and International Humanitarian Law nga padayon na nga ginauyatan sa NPA bisan ano pa ang gihimo nila nga pag-torture sa mga katapos ang NPA presyonaryo nga mga masa nga mga dinakpan. Pero bisan pa nga ang NPA makadakop sa hanay sang militar kung sa panahon sa enkwentro, kung wala na sang kapasidad niya magbato, ang NPA ginauyatan gihapon ay na anay. Okay. Ang kagabing ambush nga natabo dra sa ano ganito nga sityo kaan? Sityo Compound, Barangay Luz. Sityo Compound, Barangay Luz, sakop sang Giolngan. Sa part sang NPA, according kay ina, sa kay Colonel Egberto Dacoscos, ang Batcom sang 11th ng commander, bali may arang mga NPA kunong rapilasan? Hindi matuod no luwas nga nakadwa sa area ang mga katapo sa NPA. Wala sang casualty. Okay. Sige. Miss Ann, basi, kung may mga additional pa ikaw nga mga information? Pag isa pa ini, no, ang paglunsad man sa taktikal na opensiba sa NPA, kabahin man sa sabat, sa madata nga pagpamatay, PC nga pagpasurrender o kung pagpersa sa pumuluyo nga mag-surrender, ginapakilala nga mga NPA, kag ginakwartahan nga, ang kwarta nga hinahatag halin sa programa kunubay para sa bayad sa mga surrender, no? Wala dahil nadawat ang pumuluyo nga inaging surrender. At ang presensya sa militar, ang gintabuan sa enkwentro na nakalibutan ina sa presensya sa militar nga sa proper sa Barangay Luz, mga almost mga 800 meters, 800 meters, ang sa
detachment sa barangay Sikatuna, kagayang detachment sa barangay Linantuyan. Pero bisan ano pa nga militarisasyon, bisan ano pa ang himuon sa reaksyonaryong gobyerno paagi sa mapintas mabangis nga tupang militar para nga ipauntaton ang paghimakas ng pumuluyo. Ang pumuluyo padayon gid magluntad sa armadong paghimakas para bubuhon ang madugay na ginaantos na kahimtangan sa pumuluyo sa ilalong sa mga kolonyal malapidan. Samtang wala sang matuod nga reforma sa dupa, wala sang matuod nga industrialisasyon, samtang wala sang justisya kag matuod nga kalinungan nakabase sa social justice, ang revolutionary padayon nga magkauswag, pagpadayon ini nga magasulong maangkod ang kadalagan sang pumuluyong Pilipino. Okay. Salamat gid Kaan sa informations nga ginpalabot diri sa Action Radio Siningod to. Madamo gid nga salamat Kaan. Sige, madamo man nga salamat kag mabuhay ka. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Spokesperson sang LPC, Leonardo Panaligan Command sang New People's Army, Kaan Jacinto, ang inyo sininabatian, wala gid lamang madugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. We have Aksyon Art Tayhopon sa area sang Banwa sang Isabela sa may Barangay Libas. Kayong report kay na Barangay Libas, ting report sang New People's Army nga area na to sang Barangay Los nga sakop sang Gihulngan Oriental Negros. Ibaloon tabing report ni Aksyon Art Tayhopon gikan sa Barangay Libas sa Banwa sang Isabela. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Angot sini we have Aksyon Art Tayhopon sa aton sining line number 1 gikan sa Barangay Libas, Banwa sang Isabela. Aksyon Art. Action Rex reporting live gikan diri sa headquarters mismo sa 62nd Infantry Battalion upon the battalion ni sir no ang inyo. Upod naton diri si Action Percival Villamor kag upod naton ang nag-asikaso gid kay ina maway pa tinulugan kay didto na timingan nga dira sa sudad sa Bacolod nga patigayon man sang seminar and meeting after which sa kabaton sa report nga may mga tropa Action Rex sang nga nagkalapilasan no sa sining nagluntad diri nga encounter sa may area sang Moises I mean sang Isabela kagabi. Now anyway maki-update lang kita kay actually siya to kaina ang nag-asikaso gid kay diri sa lugar Action Rex may mga trupa pa man dito and ang pinaka-latest nga report nga to nagkuha ongoing pa ang hot pursuit operation gihapon. So ang trupa hindi pagid man makahatag sang actual dito nga sitwasyon kag latest as to kon bala may nakitaan na sila nga mga body count no kay ang initial report 40 kadamo sang dugo nga nakitaan sa lugar believed to be nga naghalin sa sining trupa sang rebuilding Hobon ambush ni according sa kay Kaan Jacinto. Si Kaan Jacinto nagambal? Oo, bagogid lang ti ambush ining gintawag ya, ginambush kuno sang New People's Army ang mga nagapatigayon sa operations. Pati depende na sila pero tiyang sa military diya nga amo na mo naka-return sila naka-counter nakapalupok ang atong tropa sini nga ang Action Rex encounter gidiya sa area no so depende ini pero diri karon nang kuhaon naton kay sir kay Major Michael Hill Victoria sir no diri sa 62nd Infantry Battalion sir specific position po natin sir. Ako si Major Michael L. Victoria, di Battalion Executive Officer ng 62nd Infantry Battalion. Action Rex, hatag ko lang guro siya para at least kung may mga questions ka, sige-sige ta. Oh, sige. Sir? Sir. Hello sir. Good afternoon si Action Rex, Action Radio. Magandang hapon no. Oo, Tagalog speaking ka sir?
Magtagalog ka na. Tagalog. Sige, magtagalog tayo. Sir, kamusta yung pinaka-latest na sitwasyon ng apat na natin na kasamahan sa ospital ngayon? Actually, yung pagkakaalis ko doon sa Bacolod Queen of Mercy Hospital, ang assessment ng ating mga doktor doon is nasa stable condition yung ating apat na wounded. Wala na tayong... Isang ako doon, yung isang ako doon, sabi ng doktor na anytime today is pwede nang i-discharge sa hospital. Makalabas na. So sa tatlo, lahat sila parang normal naman yung sitwasyon nila. Normal naman ho lahat. Ano talaga yung... pagka-wounded ay through the sharp nail lang naman. And according sa kay Kaana Sinto na tumawag dito sa Action Radio a while ago, na may dalawa pang namatay sa part ng sundalo natin, sir? Wala ho. Wala ho na naging... Casualty? Actually, hindi ho natin pwedeng itago kung mayroong mga casualty yung ating kasundaluhan dahil siyempre ho, sa mga pamilya ng mga nakasama natin, hindi na natin pwedeng itago yan. Kagabi, anong nangyari talaga? Ambos ba talaga ito? Actually yun pa yung tinitingnan natin na anggulo na kung ano yung pangyayari dahil nagkaroon ng enkwentro between dun sa ating mga personnel at dun sa mga NPA dun sa area. Okay. Ano bang nagpapatrolya or ano ba naglalakad itong mga sundalo natin, sir? Mobile ho sila using our military truck. Okay. Kaya sinabi kanina ni Kaan Jacinto na tumawag diri sa Action Radio na parang inambus yung vehikulo ng membro ng Philippine Army while na ongoing sila na nagpapatrolya sa lugar. Anyways, sa panig naman ng NPA, ano bang report ng tropa natin, sir? Kasalukuyan po ho kasi yung hot pursuit operation natin. So, wala pa ho tayong mabigay na final na assessment doon sa area. May mga recovery ba sila, sir? As of now, wala pa naman nung na-report. Except lang ho doon sa mga nakita doon sa mga position kung saan nandoon yung ating mga NPA. Yung mga blood stain? Meron ho nakita yung mga blood stain doon sa area na believe na nakaroon din ng casualty doon sa kalaban. Anong exact location ito, sir? Kanina, report ni Colonel Dacosco sa amin dito is parang Barangay Libas, pero sa report naman ng NPA na parang sakop ng Barangay Los sa Gihulngan? Tama ho. Doon ho yun sa part na ho yun ng Barangay Los na dito sa Oriental. Itong lugar na to parang NPA country or ano sa palagay ninyo, sir? Actually ho, kasalukuyan ng ating community support program dyan sa area na yan. Dahil nga doon sa reported na affectation ng barangay. So, sa ngayon yung mga tao doon parang nasa panig na ng tropa ng gobyerno natin. More or less yun yung nangyari kasi nakukuha na natin yung simpatsya ng mga tao. Dahil nga dun sa kasalukuyang programa ng ating gobyerno na yung Executive Order number 70, yung Whole of Nation approach, na kung saan ay nakikipag-ugnayan na yung ating mga mamayan doon sa ating mga kasundaluhan doon sa area. Hindi pa ba natin malagay sa ngayon yung mga pangalan ng mga ng mga biktima ng mga Philippine Army? Pwede na ho. May naman ho tayong record. Pwede ba anong pangalan nila, sir? Yung nasa hospital ngayon? Unang-una ho, si Second Lieutenant Neil Christian B. Correg. Siya ba yung team leader or hindi?
Siya po yung officer doon na yung during that time ng encounter. Okay, sino pang mga ibang kasama niya, sir, na nasugatan? Si Sergeant Ronald S. Sabay. Okay. Si Sergeant Gilmar T. Alegroso. Saka si PFC Joven P. Dixon. So itong apat na to nasa mabuting kalagayan na sila ngayon. Mabuting kalagayan naman, no. Okay. Corporal pa ito si Rehold Nobilias. Itong si Corporal Nobiliaso, nagkaroon lang po ito ng konting dahil doon siguro sa pagmaneuver niya. Pero assessment naman ng ating doktor dito sa Isabela na hindi naman siya kailangan ng further treatment sa Bacolod. Parang galos lang. Galos lang parang nauntog lang na yung area. Taga saan sila, sir? Yung apat? I-check po natin kung ano yung mga yung address nila. Anyway, sige, sir. Mga miyembro ito ng 62nd IB? Actually, ito ay mga personelo ng Alpha Company ng 94th IB. 94th IB itong apat. Kung saan ito ay naka-opcon sa aming batalyon. Ilan ba sila, sir, yung nangyari? Yung insidente? Ilan ba sila lahat? Bali, isang team ho yung ating tropa ho doon. So, bali, komposo sila ng isang officer at siyam na enlisted personnel. Okay. Sige, sir. Sir, maraming salamat sa information na naibigay dito sa Action Radio. Maraming salamat din. No? Salamat. Action Art? Action Rex, sa tiamo na so far, no, ang amon diri siguro mo ni Action Percival, if in case may arigin man diri sa mga development karon, especially sa operating team no nga nagkadto pa dito sa lugar nagkandak, then i-try naton no nga makakuha diri kung ano ang mga recovery no kay dito mga shrapnel ko ang nakita nga posible mo na nagigo man sa mga miyembro sang Philippine Army. So, direkta diri sa headquarters mismo sang 62nd Infantry Battalion with Action Percival Villamor, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Bantayan ang dugang sining mga detalye sa pag-follow up ni Action Art Tayhupon gikandra sa area sa Barangay Libas sa Banwa sa Isabela angot sa sining na encuentro kagabi mga pasado las 10. Pero ang encounter site is Barangay Sikatuna lang area sakop sang gihol nga Negros Oriental. Sa mga ka-aksyon tadra para sa mga taong ginaubo, ginakataro, ginatangkasoho, may tisi ang kinanglan ninyo. No? May tisi para pampabakod sa immunity booster naton, alkaline base nga vitamin C, may tisi ang katapat sini. No? Kag Santon Placer Bal Capsule, pagkatapos na tumar sa may tisi pa, dalundunan tagilayon, Santon Placer Bal Capsule, iring Santon Placer Bal Capsule, para ni pangpatunaw sa bukol-bukol, sa aton sining alawas, subag sis tumor kagwaiter. Importante ina nga matunaw ina para hindi na salipa ka dalagko sini or nano pa nang maabutan sa lawas mo. Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi sarang mabakal ini sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag mabakal man na online kundi gani mapa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala ng mensahe, mag-order paagi sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga ka-aksyon ta, Malakay Finance Corporation, base nagakinanglan kamo housean, land property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Barago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dara sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City.
Malakay Finance Corporation. Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 6 na nga oras. Daligid lang man, load tanay ang mga talamyawon ninyo. Pabawasan ko lang niha. Kay Vicky Zamora Fuentes, may lang pag-monitor, no? Vicky Zamora Fuentes, kay Paulo Abaring. Kay Paulo Abaring, monitor sa Mandalagan. Thank you, Gid Paulo Abaring. Kay Melchi Atiliano, may lang pag-monitor, Melchi at Miltsky Atiliano. Sir, mga mamayan marunong yon magpakisama dahil sa gitna sila. Kung sa NPA naman, pakinggan unite nila ang mga tanong bayan. Okay, sige lang. Kaya hindi ko mag-gets ang imo sinibot sing ganon Miltsky Atiliano. Norman Tumayan, may lang pag-monitor Norman Tumayan, kay Jose Hierson Lapinig Junio, kay John Arquilias, Joan Mil, kay Madam Cheryl Anlap Tayhopon, Maricoy, may lang pag-monitor, kay Nining Abiliar Ong, and Vicky Sorry, kay Rimar Hicano Haliasgo, may lang pag-monitor, no? Maria Elina Aguaveba Gauma, good PM lang, live from Kawayan. Si Maria Elina Aguaveba Gauma. Ayos, dagang salamat. Kay Nonoy Tahunes, may lang pag-monitor Nelda Siguanse. And sa kay Jose Alan Brasa, kay Greyhawk Bacolod. And sa kay Jomong Caltorilia, kay Jenny Solgon, Mary Jane Saludares, Joe Bailoses, Heaven, kay Joe Marie Formentera, kay Gian Recicio, and Kim Rosalina. Kay Danny Boy Bacchiano, may lang pag-monitor, kay Ron Bautista, kay Asia Samoldi Tuled, may lang pag-monitor, Asia Samoldi Tuled. Dani Indrina, kay Edwin Pinida, Philip Alonsagay, JR Mainit Rihon, and kay Yin Beliesa Magbanwa dala sa Victorias. Kay Ron Bautista, kay Paring Aldrin, Toto Aldrin Limaco, may lang pag-monitor ko no kay Jamari Estopa, kag si SPO4 Joel Octaviano sang Woodside Alihis. Monitor sila subong, no? Mary Grace Eugenio Fermin, Leonila Tarosan, Maria Glos, Maria Los, Grijaldo Maconat, Gerald Babao, Gian Recicio, kay Roberto Halbuena Carlos, may lang pag-monitor. Ayos, sige, kailangan langgid ko sa tiyempo ho. Daligid lang ha, balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ako po si Dr. Manfred.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sa bisan anong kalintangan Responsable nga pagbalita Kadayon nga ipalap na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sining bahin kadtuan ta ang report gikan sa Bacolod City Police Office. Naka-standby si Aksyon Eric Magbanwa. Balay nga ginsulod sa ngakyat bahay sa Barangay Tangub. Posible amo man ang grupo nga nagsulod sa isa ka puluyan sa Barangay Estefania sa tong Biyernes sang kagahon. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Alright, Action Rex Canton, your time is limited. Sabi ko, your time is livable. Ayo di purma. Limited gali. O gani man. Sige, Eric, tahong ko na newa. Oh, sige. Kaya may pagpati ni Police Major Renante Umuka ng hepe sa Police Station number 4 nga nag-igo sa to sa pulian ni Dr. Rola sa area sang Grand Free sa Division. Barangay Tagum, amo man ini ang grupo Bali nga nag-igo sa may isa ka pulian sa Hiso sa Heights sa Division Barangay Estefania. Inibangod nga ang modus operandi Action Rex ang makabig naton may ara nga pulo pareho sa diin ang mga suspect armado ini sang lutang sa magsulod sa puloy-an dira sa may Hiso sa Heights Division Barangay Estefania kag may ara man gingamit nga salakyan SUV sa ila sila pagpalagyo nga nagsigo man sa deskripsyon kag sospetsado man nga nagsulod sa puloy-an ni Dr. Hola sa may Garden View sa Division Barangay Tangog nga armado man sa armas sa lutang kag salakyan Action Rex. Suno sa kay humukan nga ginakabig niya ini nga hindi organized crime group kundi organized group ang ini nga mga ginapatayan grupo sa Kiatbahay nga nagapangsulod-sulod sa puloy-an sa Masa Division dito sa siyudad sang Bacolod. Yari si Umukan sa interview sa Aksyon Radio. Nakita doon talagang nagpasok ka, nakita doon sa TV almost 3 na tao at saka naghahawak ng baril. During investigation na ito, nakita na sasakyan nila isa parang SUV na puti. So yung binalink natin ngayon doon sa incident sa Station 8 ay halos the same ang modus. Using the cutter para makapasok din sila, din tapos may mga dala-dala sila na firearm. Expected natin ang mga tao pag magpasok ng isang area may mga firearm yan o bladed weapon. For that particular case, actually makita talaga si Stevie nga gahawak talaga sila baril. So sir, kung makalink doon sa Iyaka Station 8, mayroon sila mga possibilities o person of interest at saka mag-the-same, at least isang target lang kami at papalo up na lang namin kasi kung the same ang mga grupo using white vans or SUV white. Sa akong sir, pag-assess ko, hindi sila organized crime group. Doon parang may group lang sila na organized, may leader sila at saka may ara silang identity or modus na kung paano nila gagawin. Makonsidera doon sir na organized group lang but not hindi organized crime group. Kasi nag-gusto kayo about organized crime group sir, malawak na sila ang scope nila at saka marami na sila. Ang advice natin sila pala subok sa atong station Subo. Ang advice natin na sa ila, kung mapatyagan nila nga may nagsulod sa ila balay, ang ila unahon is to secure themselves. Huwag na silang lalabas. Ilak nila ang ilang room and tawag sila sa police station kung may number sila o binigan sa barangay para makatawag sa police station, immediately maka-response kita. Hindi na sila papasok. Any group yan sir, basta magpasok may dala na sila kung hindi firearm yan, may dala talaga na sila na bladed weapon. O para for their security, it's better na madunalan sila sa loob tapos magtawag na lang sila sa atin kasi lahat almost ang atong area man may signal man taglupat sa smart. So muna ang pinaka-the best na daw sila sa Police Major ng Tibukan ng Hepe sa Police Station
ang inyong reaksyon sa Bacolod TNT. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbalag report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric kadtuantang Kapitolyo, naka-standby si Aksyon Marlon Hinabia. Baskon nagapanawagan sa School Division sang syudad sang Himamaylan resolbahon ang insidente sa pagkastigo sa estudyante sa isa ka manunudlo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinabia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, nakalabot na sa pangod ni Sanggol ng Padalubigan ako na SP Committee on Education. Chairman Tento Bascon ining reklamo sa isa ka maestro. Si Cristel Ann Valencia, 23 anyos ang edad. English teacher sang Raimundo Tongson National High School, Suay Extension sa Maya, Himamaylan City. Patok sa actually 16 anyos ni edad sang ginareklamo niya estudyante sang among abulutuan. Ay aron na sang ginpormahan nga affidavit nakapablatter naman gani kag nakapa-examine naman sa doktor ang ining manunudlo. Ay handa ini nga mapasakag sa nga panumbungon tok sa siring estudyante. Ataw aksyon Rex, Pebrero 26 ala una based ini sa blatter tamdan ako ng mga alauna 26 ang takta sang Pebrero 26 nakabaton sang mensahe sa chat ining maestra na suro sa iya halin sa estudyante nga 16-year-old. Daw hindi mayo nga mga mensahe bla ulihi natinguan nga maistorya mapatawag sa principal's office estudyante kag ang maestra alas 3 ang takal sa hapon ni sa Pebrero 26 ito nag-iristoryahanay tugtog nga naglabi aksyon Rex huwag man nag-ako ining estudyante ni nga sa iya halin ang mensahe naging padala sa maestra. Salipot nga sugilanon, kamanti lawig-lawig aksyon Rex sa dapat nga nabasahan naton. Salipot nga sugilanon, tumindog ining estudyante tinapungol sa ulo ang maestro. Pero din ay isang principal's office. Nagkasinggit ining maestra na yung bulig kumog kamanti damo sa mga maestra na sa sagwa. Nga nakapati, tuptop nga nagsulog na buligan ining maestra. Sang pariho yaman nga maestra, ito nga madala sa hospital. Suro kay Baskon ining Himamaylan Galaxon Rex Parado ining division under ini sa bahin sang DepEd region. Mal di Baskon kay nagtawag si Baskon na sunrex sa Aris sa may Kapitulo sa Bungaga. Nagtawag din sa mga schools division superintendent sa Himamaylan na si Bernie Leboon nga nagpulo pamangkot pan. So matabo ako hindi maariglo sang level sa division sa Himamaylan City. Ang magka-resolve para sa is ang regional nga talatapan. Pero bilang chairman sa Committee on Education, sanggo ni ang panalawigan, luyag man na magbulig ni Baskon, sa magpanawagan niya kung mahibo sa labing madaling panahon, resolve para ining problema. Supervision nga nabato ni Baskon, under treatment para ining estudyante, may psychological problem ng estudyante aksyon Rex. Tabo, ginhimo ni Schools Division Superintendent Liboon, ang maestra temporaryo anay ginsaylo ay nasa nga main campus kaya sa extension na sa bayan sa Suay mo. Ang main campus nila arad hamtang sa Barangay Talapan, Himamaylan City. Ang estudyante naman, ara ang anay sa patiler sa sang ila sa nga pulian, pagod initiate pa, ang natabo nagligad nga Pebrero 26. Ari si board member Tento Bascon. Ang province of Negros Occidental doesn't have any hand at all because Himamaylan itself, when I was a mayor,
gin separate division ang Himamaylan. So ang ma-act dapat kung hindi nila masarangan sa level nila ang regional office. I hoping na ini na situation makayo gidayon for the betterment of the teachers and sa bata mismo kag sa pamilya kag sa mga students sa syudad sa Himamaylan. Para sa ako na nakibot ko gani kagapon ko nila ginambalan kay wala pa na naglambot sa amon na reklamo na ang maestra namon na binatabo siya sa iya estudyante. So more or less, that's why na namangkot ko Bernie because I want to have a specific fact kung ano ang ila gin-investigate kung is there any problem with the teacher, is there any problem with the student para ma-fix ni. Especially, madali na lang matapos ang klase. It will take them like 3 months para ma-resolve. Kaya dapat i-resolve ni nila ASAP para kamayuhan man sang estudyante kag mga maestro. Board Member Tento Bascon, ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Villaboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hidawia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang mga report sa aton sining mga out-of-town reporters kay Aksyon Percival, Aksyon Unoy de la Cruz, Aksyon Roger Gotiv, kay Aksyon Tomon Forte. Damalang gid ko sa tiyempo, pasensya gid pakarunan ta na ang inyo sining mga reports, no? Sa mga kaaksyon tadra, Santon Plus Herbal Oil, Santon Plus Herbal Coffee Mix. Santon Plus Herbal Coffee Mix kita na, no? Kay parang makarelax ang aton sining paminsaron, wala nagakurog-kurog ang aton sining lawas, hindi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Isa pagid Santon Plus Herbal Soap ang habon nga pampaputi, pampakinis sang aton sining kutis. Nagadugla man sa mga punggol, wrinkles, pikas-pikas sa giya kag baho sa ilong. Santon Plus Herbal Soap. Way ka na sang pangitaon pa. Bata tigulang tambok maniwang pwede gid kagamit Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Kag isa pagid Santon Plus Herbal Oil para sa mga athletes ta, sakit ng lawas, ang tuhod, ang hawak, ang balikawang kagang likod. Imasad sila ng portion nga masakit ha. Tapos banyo santa sang Santon Plus Herbal Oil kay makaliga ng 30 tubtubi sa ka-oras, dula na ang kasakitan. Balik normal ang ginabatsyag ta, no? Santon Plus Herbal Oil, Santon Plus Herbal Soap, kag Santon Plus Herbal Coffee Mix. Sarang mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga pulilan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala ng mensahe, mag-order pagi sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:35 nga oras, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag iban pa. That is why ginarecommend ta ang Evergreen Herbal Capsule, no? Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag dra sa bahin sang syudad sang Escalante, sa Zainen Drugstore, mabakal ini kag Escalante Pharmacy, sa Sagay City 978 Pharmacy, kag sa Cadiz 978 Pharmacy. Sa Cadiz, Pagid Our Lady of Pilar Drugstore, kag Saint Veronica Drugstore. Evergreen Herbal Capsule, magtumar adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining informasyon, mag-text or magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo, sining bahin mapag-goodbye na kitang way tamalabutan, pabuwasantan lang niya. Ayo lang ko anay kay mahina ang kalaban. Ay puwerte.
Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.